Si Kasadya Pearl, anak ni Kahidlaw Alex, nagsugod sang iya pagpanlakatan halin sa Bacolod sang gabi, Setyembre 3. Saka siya sa Cebu Pacific flight nga nagalupad halin sa Bacolod Silay Airport padulong Manila. Sa pag-take-off, makita niya sa bintana ang pasilak sang syudad nga nagatalikod. Kag ang mga bintana sang mga balay na daw nagapaalam sa iya. Please bear in mind that an authorized removal of live. Sa sulod sang duha ka oras, gindala siya sang hangin pakato sa kabisera. Pag-abot niya sa Manila, pasado alas 8 sang gabi, ginabi-abihan siya sang kadakuan sang Ninoy Aquino International Airport. Daw pultahan nga nagabukas para sa isa ka mas lapnagon na kalibutan. Apang ang mas manami nga bahin sang iya biyahe, amo ang pagpadayon. Pagkadason nga adlaw, alas 4 sang kaagahon, sakay naman siya sa Philippine Airlines padulong Vietnam. Sa iya pagtanaw sa bintana sang eroplano, makita niya ang panganod nga nagaduyan-duyan kag ang adlaw nga nagasugod sing subang. Ang kahilwayan sang langit kag katahom sang pagkabugtaw naghatag sing bago nga inspirasyon. Kag samtang nagapanaog ang eroplano sa Vietnam, nakita niya ang makabibihag nga mga baybayon kag mga pulo nga daw obra maestra sang Ginoo. Tanda sang bag-o nga sugilanon nga iya pagatukibon sa pungsod nga nagaabi-abi sa iya. Samtang nagahinay-hinay ang eroplano sa pagpanaog, ang panganod nga una, sang naton ginapalapit na lang nga daw himulbulon nga higdaan. Sa idalom, nagasugod na makita ang kahayag sa mga lampara, ang halong sang kadagatan, kag ang kasilak sang mga dalan nga daw nagaabi-abi sa mga bisita. Ang ginhawa nagapuno sang excitement, kang kasing-kasing nagagasang adog sa ritmo sang makina sang eroplano, tanda na nga kitayara nasa Vietnam. Pagdapat sang ligid sa runway, nagatupa man hanggang handumhag, kag paglaw na nga diri magsugod ang isa ka bag-o nga sugilanon. Hello, Kahidlaw Alex, ay kasugong sa Bunny Hills, Vietnam. Sa silangan nga bahin sang Asia, may isa ka duta nga daw hiyas nga nagasidlak sa tunga sang kabukiran kag kadagatan. Vietnam, isa ka nasud na ginatamnan sang katahom sang kalibutan kag ginapakamaayo sang kalinong sang iya katawhan. Body, ang iya dunang manggad makita sa lapnagon nga kapatagan kag sa makabibihag nga Mekong Delta, nga ginakilala bilang rice bowl sang nasud. Diri nagaabot ang abunda nga palay kag isda nga nagapabuhi sa katawhan. Ang kabukiran nga nagatindog nga masilak nga bantay, kag ang mga suban nga nagaagay, amo ang nagahugpong sa kultura kag kabuhi sa mga Vietnamese. Sa aspeto sang kultura, ang Vietnam isa ka panumduman sang pagrespeto sa pamilya kag katigulangan. Sa kada pista pareho sang Tet Festival, makitaan ang pagkaupod-upod, ang paghalad, kag ang paglawom para sa masanag nga kabuhi. Sa ancient herbal medicine, labi na sa mga tribu sa kabukiran, nagapabilin ang kaalam nga ginpamana pa sa mga katigulangan. Mga gamot, mga dahon, kag mga anom ginahimo nga tsaa, himulob, ukon lana nga ginapatihan nga nagaayos ang panakit, nagaayos ang ginabatsyag, kag nagahatag sing kusog. Ang eskwelahan kag edukasyon isa ka handom nga ginatuman. Bisan sa kabukiran, makita ang mga estudyante nga naga-eskwela, dala ang ila pangamuyo nga makaangkon sang kaalam. Ang mga universidad sa Hanoi kag Ho Chi Minh City kilala nga nagahatag sang kontribusyon sa Southeast Asia. Sa pagtuo, ang mga simbahan kag templo nagatindog nga ebidensya sang espirituhanon nga kabuhi. Ang Buddhist temples nagapakita sang kalinong, samtang ang mga Kristiyanon nga simbahan nagasaksi sang lain-lain nga pamaagi sang pagtuo. Apang nagahugpong sa isa ka espiritu sang pagrespeto kag kalinong. Ang mga matahom nga lugar hindi matupungan. Ang Halong Bay, nga may libo-libo ka limestone islands nga daw obra maestra sang Ginoo. Ang Danang kag Nha Trang, nga kilala sa puti nga balas kag malinong nga baybayon. Ang Hanoi, nga nagasaysay sang kolonyal nga kasaysayan, kag ang Ho Chi Minh City, nga nagapakita sang kabag-ohan kag kauswagan. Ang Vietnam hindi lamang isa ka lugar nga makita, kundi isa ka duta nga mabatyagan kag masapwan. Isa siya kahiyas nga nagapakita nga ang katahom sang kalibutan wala lang ginapakita sa palibot, kundi ginabatsyag sa kultura, tradisyon, kag kasing-kasing sang iya katawhan.